liwat nga ipatawag sang Local Economic Enterprise Office kon LEEO ang mga bolantero sa Iloilo Terminal Market sa masunod nga semana agud ma-review kay gid ang masulit ang natabo nga kinagamo sa duha ka sunod-sunod nga adlaw sa separado nga mga area sa city proper. Sa plano sa opisina magapregain sila kaupo ng mga bolantero sang meeting nga mayara sang iplastar nga klarong nga agenda sa diin magahimo sang mapa sang deployment para sa mga bolantero. Sa interview ng Bombo Radio kay Maricel Mabacquiao, ang head ng Local Economic Enterprise Office, iagin pahayag nga mayara na sang naset nga adlaw nga ginhatag para sa mga bolantero kag kinahanglan nga balanse lang sa tunga sa mga ini kag sa mga nagabaligya gid sa sulod sang merkado. Iniagud masiguro man ang kahilwayan kag gayuhan sang tanan sa masunod nga may inadlaw kag malikhawan nga may magluntad na naman nga komosyon. Gidugang panibabakyaw nga ilagid ginapahangop sa mga nagabolante nga mayara sang regulasyon nga ginasunod kag kinahanglan nga tumanon ini agud mangin maayo kag tayuyon ang sitwasyon sa nasambit nga merkado kag sa mga lugar kung sa diin nagapwesto mga bolantero. Ang agenda natin supposed to be ang ipakita natin sa ilang plan, ang mapa. Actually, napa-drawing kami sa mapa kung sabihin sila maka-situate sa different market. Plus, paano natin ang vendors natin nga outside sa market, na-plus na natin sa sulod. So, pag kita nag-start sa clearing gate, din information dissemination sa verbal, through verbal, writing, and may ginhatag pagitan natin nga notice na na-receive ba nila? Kaya na pa-receive natin. So, after that, mag-clearing pagid kami, pagkadto kami na sila, ginapahimos namon. Tapos kung magbalik na kami, wala na sila pag-himos, tapos sa